Tanan bala sa City of Love, gin high blood. Ang pamangkot nga dako kung tanan bala sa City of Love, gin high blood. Bako nakita niyo yung video. Pero antes na mapasalamat na ako sa nagpadala sa akong sa mga stars. Gani ka mo man tani, no? Mapadalaman ka mo da sang stars sa akong yung video. Hindi kayo nakalala ko di ka buyayaw, kag wala man na kamo sa may ginatag. Going back sa topic, nakita nyo na bala ang video? Ang latest nga balita, ipasarado ang club. Kita nyo? Kita nyo? Sa obra ninyo, mapasarado ang negosyo tungod sang kagaga nyo. Kung akong tagyas ang club, dakponta ka. Dakponta ka. Pasaoton, dira hasta madulaan sa paginhawa kung maguntat ka, latigohon ta ka. Gani, parido pay pong ko plasar pamate, kay subo nga punto por punto, bow. Isa ka pokpok, ang iyang bulaho, mag-ararapok. Unang punto, kung makita ni Dr. Rosrista na pinapangimo ninyo, no, mga lamharon, mga kabataan, yun ang makita ni Dr. Rosrista na pangimo ninyo, mabangon sang iyang pansyon kag kamo lasak-lasakon. Madamo sang mga kabataan nga medyo maayo, no? Madamo pa man sang maayo, pero mas damo og diyang bigatlan kag mga kabalan. Sinong dapat basulon kung amo ni mga sitwasyon? No? Sinong aton dapat basulon? Ang club? Para sa ako niya, hindi. Kaya nga, ang club, nagkadto ka mo dira nga legal ka mo sa edad. So, hindi obligasyon sang club. Nga chikon ka mo pirmi-pirmi. Ay, hubog na niya sa table ang mo niyo. Sa table 14 to, hubog na sila. Hindi sila pagpaimnon. Hindi niya kita negosyo. Nagkadto ka mo dira nga legal ang inyong edad, gani kargo ninyong inyong kaugalingon. Kung magkalahubog ka mo, magkalaubahan ka mo, kalahuyan ka mo, inyo ina problemahon. Kadua nga punto. Hoy, babae nga daw lipong nga aloy. Sinong basolon dire? Ang imong ginhikanan? Diyos ko, para sa akon, kung ang imo ginhikanan parehas man sa imo kakabalan, ti ala bonggoon kamo tanan. Pero may ara man niya iba niya kabataan nga sa ilabalay, baw Diyos ko buutan. Pagwa, bigatlan. May ara man sa ilabalay, hindi makabasag pinggan. Pagkagwa, wasag ang ilang karagalan. Ang ilang mga ginikanan, hindi gaupod sa ilang 24 hours. Hindi sila ma-check adlaw-adlaw o kung 24 oras sila nga ginasubaybayan. Pero kung kamo nga mga ginikanan, advice ko lang, kung kamo nagaduda sa inyo nga mga anak na may ginahimo nga kamalamalahan, subong pa lang inyo na utdon, no? Utdon nyo na, kay base kamo ang mahuyan. Ikatatlo nga punto, sino pa ginang pwede basulon sa amo sini nga mga obra? Ang barkada? Pwede. Kaya nga kung ang barkada sang imo nga anak hindi maayo, pati siya mangin gagagaga. Ang barkada nga maayo, kung nakita nila nga gahubog na gawad ng isa, pauntato na nila. Pero ang mga gagagaga, baw pasakaon kapag nasa lamesa, kabalan halao ba? Kasi nasadyahan sila. Ang paminsaro nimo the next day, anong matabo? The next day, ano ang matabo sa imo? Kasi siyempre imong barkada madula, ikaw ya. Dawala patay huya. Ikaapat nga punto, mag-amo sinisin o gidang dapat basulon kasi siyempre ang bar, ang imong pamilya, ginikanan, no? Ang imong barkada, gagmay lang nila contribution. Ikaw ang dapat basulon nga baghak ka. Imo na tanan kargaha, tanan nga problema. Kanami isang ayod-ayod mo to. Kanami isang giling-giling mo to. Pakita sa imong karagalan, tanan-tanan na lang. Feel na feel mo mga kita, tabi ni mo na sila nasadyahan. Hoy, day! Tanan digto hubog. Di siyempre, kung ang mga tao hubog, nanamian ka magsuot-saot, yung pananaw sa imo, daw barbidal. Pero mga matarong digto nga wala nakainom, nagupod-upod lang nagsaot-saot, ang pananaw sa imo, hindi barbidal, pang-al nga dal. Kadtong dulong, feeling kinis. Pero masanagan, puros arikis. Gani advice ko lang, no? Advice ko lang. Irespeto ang kaugalingon. May itsura ka man o kung wala. Pero kung law-ay ka gani, no? Mas law-ay ka gani, dapat magpataha
para hindi mahambalan, bang tsura ya tabagak, batasan, baghak.